Yes, Bombo Dennis, so far, ang pinakadako nga may budget is ang Iloilo. Iloilo. Na mayara sa budget nga 45,333,000 pesos. Okay, sa 45 million plus mga pila ka estudyanteng nakabaton sina? So, ang mga estudyante nakabaton nga 14,999 tanan sila, Bombo Dennis. 2,654 sa elementary, 2,487 sa high school, 1,727 sa senior high school, kag 8,131 sa college, Bombo Dennis. So, kasi kadua digro ang Negros, sa probinsya sa Negros. Yes, Bombo Dennis, kapangaduwa ang Negros Occidental regarding sa sa Tagtaganay. Pila ganito ang amount, kay pila ang beneficiaryo sa Negros? Sa diri sa Negros, Bombo Dennis, mayara kita sa budget nga 37,285,000 pesos. Kag ang nahatagan nga mga estudyante is 13,292. Bote kadamo gini nga, Bombo Dennis. So kanami lang nga may amon ni bala nga programa ang aton nga gobyerno, kay syempre mayara man mga estudyante daan nga gakinanglanan gid bala sang kwarta para man sa ila pag-eskwela. Yes, kaga bumucher sila ton sa nagligad nga mga sinamadog kaga especially sa last 2 Saturdays sa ato silinga Tagtaganay. Kadamo pagito sa Maginikanan, kadamo pagito sa aton ng makuturan nga nagkadto pagito nga mag-walk-in mo. But silingon, may ara pa kita nabilin nga mga estudyante nga gusto pa mag-avail siling educational assistance nga wala pa gid malaputan, Bombo Cherry. Yes, Bombo Dennis, no? Kay may ara kita nakuha nga information nga na sila bala nakapasa o kung nakasend na sila email pero wala pa sila Japon nakabaton sang text. So naglaom to sila nga ma-walk-in na lang kay base pa lang bala makakuha man sila sang cash assistance para sila mga bata. Yes, no, tayo mo nangguwa sinada, may gahulat pa nagyapon, may naghangla pa kita nga Maginikanan, mga estudyante nga gusto mag-avail sining cash assistance from the DSWD Apangti, tapos na, no? Nagambal kita ni Castillo, nga so far, no, why pa sang abiso or why pa sang pahayag, statement from the National Office ang DSWD, kung bala ining educational assistance magapadayon sa mga nabilin or sa mga wala pa makabil sining programa, sining cash assistance nga kwalipikado man na Bombo Cherry. Yes, sakto na, Bombo Dennis, no? Kag may araman bi nga ga-intra bala Japon o kung ga-apply Japon sa educational assistance nga bilong na bala sa 4-piece, Bombo Dennis, hindi na sila kwalipikado. Correct na kay Tia Pormiro, gain klaro na sa kay sakto na Pormiro tanga Pormiro nga sabado Tagtaganay mo to na daw ay gain ma-anticipar ang bulyom bangod ang venue, no, isa lang gid abi sa isa ka probinsya, no, daw ay gain nga katag-katag mo to nagka problema kag of course mo ning iban pa gain nga rason ati sa mga utod lang naton nga wala iya sin cellphone, hindi makabalo mag-send ng data through internet abi, no, amo ni sila guro ang mostly mga nagkalabilin, bago uli ini sila nga nag-apply, ti wagi manabutan sa nga kwani sa nga budget, Bombo Cherry. Yes, sakto gina, Bombo Dennis, no? Kaya ang iban pag ibala ang gahulman na cellphone, so hindi gali pwede, Bombo Dennis, kapin pa nga duwa ka mo kabilo ga-apply pero isa lang ang number, so hindi gina pwede kay ma-detect na sa system sa aton nga DSWD, Bombo Dennis. Yes, like tabo da si Migad to bla, tong interview mo da si kuan aton DSWD regional head na ngati may mga nagkanto dira nagapakita sa nga ila sini nga kuan abi ano to daw response from DSWD sa cellphone, kundi pag-check kali lain, no, para to sa lain nga tawo kay dito lang nagamit sa iya sining cellphone. Ko tawon taguro ambot kun na pila ka porsyento to intervention kay ni Ma'am Attorney Castillo kon pila ka porsyento gid ang ila nabutan sa ila target
nga mga estudyante nga matagaan sining educational assistance, Bombocheri? Yes, Bombo Dennis, no? Ang gina-allocate man lang binila, gina-budget man pala nila, Bombo Dennis, ang nahatag sa gobyerno diri sa Western Visayas nga amo lang na ang budget nga ipagatungaon o kung ipanagdag sa mga estudyante diri. No, kaya daw na purda dapat daw tani ang kuan mo ang di ba ang second kag ang second to the last na kag ang last nga Saturday daw mapurda dapat gani kay primero lang anunsar nga tiway na budget ta walang kay kay ngago ang national government naka-download daw to nga dayon ang second to the last Saturday ka last Saturday nga tagtaganay programay gamay na nato amount kay kuan na hubas na ang pundo sa DSWD, Bombocheri? Yes, sakto, gid Bombo Dennis, mga ginakulbaan gito ang mga napang-emaila na balakag na teksan kay base bala hindi madayon ti kanugon sa ilang application pero mayo lang gid Bombo Dennis no nga may ginhingagaw nga budget para diri sa syudad kag sa probinsya. So yes, bulong tan liwat on ma-update kay anytime may mga update ni kay kadamo kay Bombocheri sa atong mga turan nga gusto gid no ining wala pa magkabil nga gusto gid mag baton no sa ning educational assistant kay balat naman dako ini nga bulig mo para sa mga pigado naton nga pamilya sa mga kubos naton nga ginikanan nga magkabaton bisan sa klibo para sa ila estudyante nga elementarya so dako niya Bombocheri nga kwan nga bulig pangbakal school supplies na pangkailanon sa eskulan, pratikamente kung nara ka sa college, so, tikon may 4,000 ka daya. So, dako pa niyang ayuda para sa imo Bombocheri. Yes, Bombo Dennis, no? Dako-dako ginayatani nga bulig. So, kabay pa ang mga nakabaton bala Bombo Dennis ng gigasto Manila sa intsakto kag para gid sa ila nga eskwelahan. Kay may ara daan niya nga wala gid bala na batunan. So, kaluoy lang kag kaluyan man tani man Bombo Dennis, no? Nga madugangan sa budget ang diri para sa educational cash assistance. So, kaluyan Bombo Dennis Man magani no kung naman dayon na kay damo pag naghulat sa aton mga kotoran. Salamat kid Bombocheri. Yes, Bombo Dennis. Report gikan sa patrol ini si Bombocheri Grace Santillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Salamat, Bombocheri Grace Santillan sa mo to ang official statement from the DSWD Regional Office 6 pagi sa PIU nila nga si Attorney Castillo nga tiara ang kabukusan nga fundo nga ginhaboy diri sa Western Visayas 129 million plus para iya sa 46,055 ka mga beneficiaryo mga estudyante naton nga nagbaton sining cash assistance gikan sa DSWD. So kadamo pa sa naghulat mo kasi utod naton pa sa mga ginikanan nga wala pa makatigayon nga wala pa magkabaton despite nga kwalifikado sila ang ilang mga estudyante nga magbaton sining sabit nga cash assistance. Maraiban sa mga malagyo ng mga barangay sa mga uma-uma nga wala iya magkaingagaw padala sa ila siling application data through internet kati way iban to yo way man cellphone ay iban kung ato ka sa uma ato ka sa bukid nit man ang signal kadto pa siguro sa Banwar kadto ka sa proper kung kadto sa mga lugar nga may aras ng signal kay iban naton nga mga ginikante hindi makbalo gamit sa sa ilang cellphone o internet labi ng mga may mga elementarya kabataan sa mga far-flung barangays naton nga kung akta magtanaw mo pa ni ang naulihi nga wala pa magkabaton kagusto pa makabil sining bulig from the DSWD mga kabanan tindi sa probinsya ayan pila pa so ining pila to tanan daw mga 29 million for the province of Negros Oriental ti kulang-kulang pa Negro kay kadamo pagid abot ko nalabot na sa 75% ining natagaan sa kabukusan
nga mga estudyante nga kwalipikado sa pagbaton sining educational assistance from the DSWD. No, kadamo pa kita sa nabalaan nga ti way pagid. Kag sa mga nakabaton, sakto na ang bato gina Attorney Castillo sa mga nakabaton sining cash assistance, ibang nga sa mga unang batch ito, ubos na niya. Of course, no, sa ligad nga last batch ang ligad nga Sabado, September 24, siguro ti urot-urot na ning gasto na. Gabay pa nga itong ayuda, nagkadtog ito sa purpose. Baka sa school supplies, ibigay kailangan sa estudyante para sining ila siniya nga pag-eskwela. Ambot ang mga estudyante naton sining ko sa mga far-flung barangays. Nagkabil na yan. Tablang gapon kung dumayo sa nga nagliga, Domingo, may mga estudyante kita din pang-interview dito sa isa ka barangay na bukid. Secluded nga barangay dito iya sa may Ciudad Mamaylan. Nga makita mo to ang mga estudyante ito nga sus, galakat, nagpilakuras, wising bag, kulang sa mga school supplies. So yung kutadi, amon silang dapat gingaan prioridad. Amon sila dapat ang ginuna, nga magbaton sining cash assistance. So kaling kete, si Pabla, matravel ka pa taga, hindi maglubo sa 15 or 10 kilometro. Halin dito sa imong sityo, sa imong barangay, pagkadto ka dito sa Banwa, para lang mag-avail, mag-apply sa sining ayuda. Tiyan mo ni isa man sa mga hindrance, nga mo na sila yung mga nag-start dito sa mga lagyo o barangay, nga naulihi. Nga igo yung makabalo, yung nakabato, nakabalo sa balita, nga ang mga estudyante sa Banwa, nakabato na sa cash assistance, tapos sila ning man nga mag-apply, galing kita sila delayed na bala, atrasado na. Ang ila sila nga pag-apply nga mo ni sila nagkalabilin nga wala makabaton until now sa ila sila nga mga cash assistance. May iban pagani nga nag-apply nga ti iway pagidya malakutan sining ayuda sa ato sining nga national government. Sa ko dapat gin-prioritize ining mga atugid sa umabla sa mga bukid nga nag-ilistar nga mo silang pinaka the most needy. Nga manaton kauturan sining bulig sang aton sini nga national government. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligan stock na alas 9 ng aga. Pabalik siya yung patutunan. Report naman ni Bombo Grace Lino Baton. Do hindi nagakabagay nga mangin ang esplanade sa ato skilid sa NGCO ay do hindi na kuno mapuslan. Why na na-serve ang purpose? Matag-as ng ilamon. Ang sa punta to, nga portion may ginahimo ng halayan sa pinakamapuluyo. Kaya daw ay panigalit ko mga turnover sa kwan. Abot na turnover na sa nga DPWH. Ining proyekto nato da nga esplanade sa may kilid sa nga NGC sa aton syudad. Amo na pa mga tonta karon kay kung na turnover city dapat ginbantayan na ni ginmintinar ginatipan ni sa ato syudad sa Bacolod. Tidor pa bayan ho kaya nga sa nga esplanade dito iya sa may sumag nga matag-as ng hinamon sa kilid sang suba sa pangpang sang suba. Naling ko ibes nga malagaw-lagaw ko na para mag-relax-relax mag-amunay nga senaryo. Dumakulbaan ka pa magkatodra, especialmente sa tiyon niya sang gabi, or sa tinubla daw malinong matawhay. Kaya ka basta ko ni tripinga kadabla kag hold up ka. Balon ta na. Pagbalik siya para tuturan, makaligad lamang ang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka
Ginatuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Balik tila nga po sana po sa pagpapalagan siya platong tunaan na Bombo Anay Big Time. This time, reporting Bombo Gracelyn Lobaton. Ining pagpacheck natin sa isa pagid ka splanad natin di sa may sulod sa Bacolod, specimente, no? Ining sa may kilid sang government center. Ko una pa na ginimo una pa na gin-construct sa esplanade sa may barangay Sumag. So far, sinaton, ining arat na skilid sa government center, daw wala na kuno ginakatuan sa aton nga mga pumuluyo nga supposed to be purpose ni nga ti magpaliwaliwa ikaw dira. Paano paliwaliwa dira kay ko tag-asa kuno sa Ngilamon? Katag-asing kugondra ang punta porsyon dito kuno sa grills to sining esplanade naton do ginahimo na halayan sa mga pumuloy nga registrado dito sa punta. Ay balon tabi sa pagtsakyara ni Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol. Bombo Gracelyn, good morning, come in. Bombo Dennis, live kita sa buong diri sa Esplanade sa may kilid lang sa BCGC o Bacolod City Government Center, no. Na mga paliwaliwa, Bombo Dennis. Hindi ka naman ikapaliwaliwa, pero siguro kung may problema ka nga grabe na gid nga dumadula ka na sa pangsaron mo. Delikado gid magkadto kay taga-asang tigbaw diri. So nawala na siya masyado tao, pero dito sa punta meron na sa mga panimalay kag namba ko delikado kasi mataas-taas diri ang ano sang suba, unlike sa Sumag ang ginamtangan sang suba, no. Tapos pakadto diri sa babaw, no. So sa aton sini nga pag-check kay tungod nga nakapukaw ito sa aton nga mga atensyon, no, ang sa barangay Sumag nga Esplanade kay damo to mga kinawatan nga solar panel, hindi lang solar panel kundi mga kabilya bala, no, nga nagaserve as pader or gamay nga lambay sa kilid Bombo Dennis. So diri din check ta mga more or less 80 ka mga lights, no, nga nagatindog bala nga lights Bombo Dennis kag kompleto, wala sang kulang, no. Meron lang siguro sang problema kung magabi na bala di
hambal pa sa mga tao diri kung tanan nagasiga man gid, no? Kay may nakita ta nga kagina sa piyang bahin may ara to nga duguba bala ang iya sining shade, no? Sang iya suga, no? Pero isa man lang nakita ako. Pero pag libot ta kagina do okay man, no? Kay ang ining estanad mga more or less sobra sa 1 kilometro guro Bomodanis ang iya sining kalabaon. Kagati naman ta sang 2019 na siya na tukod, no? Year 2019 and that pila na ka years nang ligad, manong tatlo na gid gani, no? No, Dennis? Yes. So, Bombo Gracelyn, so makita na daw sa video mo daw subong kita naton. Di paano ka dabi makakadto sa dara nga nga kugon sila tigbaw sila daw lapaw pa sa Barandilla sa esplanade naton Bombo Grace. yes, magid, no? Sa kagina, sa paglibot naton tigalantam ako sa akon kilid, kaya basi may magulhot bala nga sapat. Natagas-tagas sa mga hilamon, mga tigbaw, kag may ara pa nag-park nga tricycle o kun motor sa kilid, bala kati syempre, damo, di sang panimalay, nga sakop na kuno sang barangay Takuling. Nasa likod bala. Sa punta. Oh? Yes, sa punta. Nagasunod na to ang mga panimalay. Bombo Dennis kag di sa diri sa unahan lapit sa dalan pero tigid kamingaw, no? Wala sang mga nagakadto diri nga nagalaga or naga-walking bala kag ginaaga pa man ta mo. So negative na kag ang nakita lang din naton ang ara sa suba duha ka tawo. No? Kag isab di kaserbi naman ang mga kabilya bala nga kay pangkuhaan man di Bobo Dennis mga kabilya ang sa tunga-tunga bala nga part, no, sa estanad nga makaigo ang isa ka tawo. So posible dira na lang gaagi ang mga tawo nga mapadulong sa suba or may ara pag sila nga lagyan sa danon bala, no? So ang aton sining nga pag kuha sang information regarding dire Bobo Dennis kay ini ang 37.20 million ang budget, no, sa pagtukod sini kag 2019 amo na humanawan gid kag iniya ni project sang Department of Public Works and Highways. So wala pa siya na turnover sa city government, no, kang Bacolod. Kag bisan na mo pa na, no, ang aton sining poso bala Bombo Dennis ang mga operate bala or ga perform sa security man syudad sa Bacolod aside sa aton sining mga kapulisan kag iban pa nga mga unit di ang ila sa nagahimo diri kay wala pa man turnover sa ila ginapabantayan lang Bombo Dennis kada gabi lang. Oo, duha ka mga tawo. Kay base bala pangkawaton ang mga suga ang mga wirings dire hindi na siya solar ka ngay sang sang iya kasumag nga mga natukod to nga mga suga Bobo Dennis ariya gina siya may gamit nga wire bala. Oo. Bombo Gracelyn, makita natin sa video ng iboy pa magluwas sining may pila ka portion sang grills o kon railings na sining esplanade naton nga nagkalakakas or ginpang kasilingod, no? Matagas ng ilamon, tagas kugon. Ining bricks bla, ining pula bla nga bricks ining ginagyan tabla, no? Kita na Bombo Gracelyn, may mga damage sa mana, doon nagkalaguba na mana, ining bricks na ginalapakan, ginagyan. So sa pag-check ta kagina, may nga fade na yung color mo, no? Unlike sang bag-o pagid kag sa una-una sa entrance bala nga may pangalan gid nga Esplanade. Guba na to ang tiles or wala na tiles sa iban nga surface ni, no? Kag ang ngalan nga Esplanade medyo may gupi lang nga part pero mabasahan man sa gihapon nga Esplanade, no? So ma-determine mo siya sa gihapon nga Esplanade na sa kilid sang NGC Bombo Dennis. And then after sang pangalan nagapakadira sa sulod, no, papunta amo na ang mga hilamon, no, pertigid katagaas ti amba sang mga poso guards kagina na istorya ta kay ginrelay ko malang Bobo Dennis hindi naman ni ilas mo kag isa pa security malang ila nga mahatag dire for a while or meanwhile okay
tungod nga wala pa na turnover sa ila. So subong kung ara ka padulong bi sa NGC, makita mo nga may esplanade. Pero kung magpabalik ka naman, pa-reverse pala, no? Hindi mo na makita ang esplanade kung before ka palang kara ka palang dara sa Tubangan gid sang New Government Center, Bombo Dennis, no? Kagati. Ari bala, may istorya ta bala. Kebe. Mamo Dennis. Tumuloyo na. Ma'am, good morning. Nag-star, ma'am. Live kita sa Bombo Radyo Bacolod. Si Bombo Grace Nigali. Ang makalanta? Si Richie. Richie. Ano? Akostan. Akostan. Akostan? Oo. Ako. Si Ma'am Richie Akostan, Bombo Dennis. Ma'am, kamusta din ka kay Star, ma'am? Aral lang ko dalo sa ining dalan niyo. Yung sa igad ni ba sa esplanade siya Oo. lang. Dira ka lang ngayon. Kamusta man diri ang esplanade sa panilag mo man bala kay dira ka kay Star? Nami man. Oo, tapos okay man nang damo-dami nag-jogging kun aga. Okay. Nang sa gapon? Oo, kada aga damo din nag-jogging. Ang ina bala nabadwa diretso na siya sa na to. May nag-jogging na dako naga. Mga ano pang idaron sa jogging ka? May mga hubin, may mga senior. Okay. So, i-compare na naman sa una-una, pag sa bago pala malatukod, din mas damo tao, bagong tukod kung subong. Ano nga bagong tukod? Isang pag-open. Di ba, oo, esplanade. Nang subong damo gid tao. Subong. Mas damo tao. Kay nang damo nagid mi nagalagaw dakon hapon. Gabi. Wala man mga insidente, dire nga nabalitaan ka? Nang may ara gyud magkasali mo gyud may bitar mga kabataan bilang nagalagaw kung gabi. Oo, okay man ana kakasolve. Wala man Nagman? sa mga minor man lang. Mga may Minor incidents, just like ano be? Basta bagsan mga nagadagandagan lang, nagaling nagsanay mga amo lang. Pero serious nga mga insidente, wala. Mo tubing isa, tubig ka bata, tubing nga sa naligan, patuguro nga mga binulan, at tublang nabunan, dara sa main GC. Nabunod. Amo lang to. Amo lang to, oo. Kasi ihalin man din sila, no? Ano man sila sa lagawan, man igalagaw, man sila. Okay. Pero sa mag-abot bala ang gabi nga oras, ang mga suga ni ka alandar na tanan, nagkasiliga tanan. Nang sang nagligad, nang gasiga na, di pa ang batong subong na wala naman siya gasiga kung gabi. Gasiga na di sa muna. Pero kompleto na. Oo, sang pagsugo, di ba pagkahuman, ginisang standards na di. Gintry, nila kaging takod na ni siya mo. Siga man ni tanan. Pero Subong. subong niya or sa Subong gabi. kung isa kung gabi, wala na siya siga. Wala na ka pa. Or basi wala ginapasiga? Yes, Mamo Dennis. Ikaw basi wala ginapasiga? Wala ginapasiga, ma'am. Hindi ba siguro wala lang napasiga o kung wala lang kami San mo na kitaan nga nagasiga pa? Sang kuan, sang pagkahuman sini daw mga pilaman to kabulan gasiga na di. Oo, pero sang sanong last mo nga nakita nga nagasiga pa? Kung na natunduman, daw naligad ng guro nga mga months bala mo. Doon sa subong wala na siya gasiga kung gabi. Pero safe man kamo di kung gabi. Okay, oo Kaya dang halos taga dire mga tumandok mga kami dire nga naga-star, taga dire kami. May nakita ko bala nga mga ano niyo, ang mga blambay sa kilid, no? Kabilya. May nakuha or may naghawan, no? Mga kaigogin sa katao. Sino naghawan na? Wala idea kung sino nang nagahimo sina dire kay natilipangdan man nagali sa nagalabay di nga may isa na nga kakas nga barendelya. Hindi man na siling himo na binila lagyan or ano. Hindi Ungod ginila or siguro mga kabataan nang wala kong gabi di nga nagalagaw. Mo lang na. Pero na doon na check naman na daguro nila. Ang amo na nga pa. Dito nagampyo mo. Kita niyo ba? Ari pagid ganiyo. Matag-as na sa Oo, gila mga kabilya nga gintang kuha. Sunan pa na siguro no? Para nga maano nakati syempre delikado man na kay ko sa may mga kabataan di nga nagalabay nagagmay basi makalusot. Ako kalusot ko na. Kalusot ka. Oo, try ko. Hindi lang nanay. Delikado. Thank you again, ma'am. Sige. Bye-bye. Sino ngalan niya? Mama Dennis. Ma'am Ganes, sino ngalan ni ma'am? Si Ma'am Richie Acostan. Okay. So, sa punta, sa daw takuling na sa sakop ya? Takuling ka na sakop, ma'am. Takuling ka na sakop. Ano daw ang barangay niyo? Takuling na, Bombo Dennis. Oh, sa pinaka-last na get nga portion. Oh. Kaya kung kahit ano daw Latter po, part. Grizzly, na kaning esplanades na ton, tumatubang ka sa baybay, sa bukid, kunti ari ni sa wala, no? Sa piyak to, ang ginapukos mo tagina nga may mga hinalay, may mga balay, amo to yung sa piyak aside sa nga suba, no? Bombo Grizzly.
Yes. Oo. Doon nahamot ko yan. Kagina po mo Dennis. Kaya mapustan gid siya ako. Napuslan Butangan mo inalay. Kaya mamalagi niya dayo. Ito yung damo pamalay. Na? Oo. Kung daya sa esplanade tagidya, aglagya mo daya, kadto ko tos punta, way na ipamalay, puros kugon, Wala. kilamon niya sa kilid. Yes, puros mga kilamon na. No? Kag may mga puno lang nga gadmay. Bombo Dennis. As mention mo kayo natin, way pa ma-turnover sa city. But silingon, naray pa rin sa paginakop sa nga DPWH naton. Kung magamon ng estima, dala nga makita natin matagas ang kugon, matagas ang ilamon. May mga portion na sa railings kung grill nga kalakakas. Way gasiga ang suga. Dapat yari pa rin sa pagbantay kag paginakop ya sa DPWH. Bombo Gracelyn. Yes, magid. Well, in fact, meron sila gani isang kagina, ginastoryahan about sa city ordinance, but not really sure kung anong nakabutang dira pa babadan ni. So, i-check ta na, no, regarding man sa kung ano ang ari diri, no, pag dapat nga tani, maintain man kung sino pag nakaka-compute sini, kay kung sa poso guards lang, or sa poso, bala, babadan ni, imo, ang ginanila sa mga tikang, no, para man nga mabalik or makakambal ka nga safe, no? Kay di lang tawa bala mga ilamon sa kilid, mga tagas-tagas na gidya, mas tagas pa ni gani kung dito sa barangay Sumag nga mga hilamon, no? Sa tupad man sa esplanade. Delikado bla mo gusto mas maglakat-lakat, jogging ko pila may guwa dablang sapat tao. Kamugit. Kailan kung sapat lang nga wala ka bala mahadlok, kung yes, pero kung di lain niya gali nga nga creature dabi or laing ginawa. Kaya silita bumog rin, kaya kung ari na itani sa paginakop sa atong siling City Bacolod, na-maintain ini siya. Yes, kay lapit lang. Correct, kay ti, pwede na tayo mapadutihan sa puso personnel naton. Pwede na iya ma-maintain sa syudad, pwede na mapatinuan, pwede na mapintahan. Kita mga bumbo Greso, mga haligid sa mga suga na doon, may ginpang vandalize daw, may mga sulat-sulat na singalan, mga grupo na, mga prat. Yara to kagina, pero ni bagay siya siling nga damo, no? Ang lain lang gid sa Bombo Dennis, kay malapit siya sa New Government Center, kung BCGC, Bacolod City Government Center, nga manami, balatulokon, no? Maglabay ka, tapos ang palibot sinanami man ang plastada, nami gidtulokon, pero ari lang ang Esplanade Bombo Dennis, nito na siya, nagahigko siya bala, no? Correct, Sa palibot, do ka mansya siya kung hindi mo siya ma-beautify, liwan. Instead nga attraction, ang guan na subong daw naging suray na, Bombo Gracelyn. No distraction. Kaya hindi na namin, tanawon mo kay bangod sing mga way ma-maintain, tag-asa sa Gilamon, ang structure mismo, why ma-maintain ang purpose niya dapat makahatag sing dugang atraksyon, beautification, gara sa malapit sa aton siling New Government Center. Di ka mag-amon nga taga sila mo na wala ma-maintain, why pa nagasiga suga kung gabi, hindi na siya mga atraksyon tsaka rambal mo, distraction na siya or naging suray niya, Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis, siyempre, ang lagi dyan na ginalantaw di sa mga Bacolod nun. Kada ko sa yung gasto rin sa hanggang aton sa nga gobyerno. Multi-million project. Wala? Ambulance sining itsura. Pila pa lang ka years. Ang iba niya, mga tourist attraction rin sa syudad sa Bacolod na maintain. Correct. Pero ang ari, okay man tani, pero kay makita agad nga daging pabayaan. Di na pabayaan mo silingon ang dapat ng ma-turnover syudad, iya pa niya responsibilidad sa DPWH, no? I-maintain nga dira ang nasambit nga struktura, Bombo Gracelyn. Oo, pwede ka digani ka panguha sang mga kawayan kag mga sa kampo na bala ginahimo bala dekorasyon mag-Christmas. Nanginimo lantern ng bulak sing tubo. Tigbaw. Tigbaw galing. Tubo nagko na mo gamay tigbaw. Panawag sila ng
May kuha na mo may ngalan ng bulak sina. Tabunak. Muna. Hindi mo Tamo ni. turn. Oo. Ati, pwede mo na guro kung hapon na, pwede kita pagkita damang bumbo Grislin. Iba na lang dama makita mo, gabaler-balaya ta ginintos, nara naguro mo dinis, no? Pero kalaing gid kay ti syempre palapit naman nato sa nga Mascara Festival, ang first family makadto na di sa aton kay na mga bisita. Mas nami tani kung na-actionan ni ho. Kasi aksyonan pa lang may bilin pa nga mga inadlaw ka. So, mula na galing mo dinis ang aton sa mga kauturan sa gahapon nagakadto diri well kung aga ina no palabanan kung hapon pero kung gabi na hindi mo na masiling safe pero ang plano sang poso Bumodanis bisan nga wala pa ma-turnover pabantayan ni duwa ka mga poso guards. Sige, kay follow up tayo sa city ta. Nabalon ta kung nga until now isang 2019 nga until now wala pa na yung ma-turnover sa syudad kaya kasi kung na-turnover na kuha na niya na maintenance ng aton nga city of Bacolod Bumbo Grislin. Yes, okay malapit lang gid kag ti project nga napampatami bala tani no sa syudad ta. Isa pa hindi lang sa beautification kundi may purpose gini siya for safety no sa mga naglista yo nagakadto diri. Sige. Yes, Bumodanis. Live ito diri sa Esplanade, no? Sa tupad lang gid sang BCGC ini si Bumbo Grace din na bato nag-report para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Salamat kay Bumbo Gracelyn Lobaton sa ining Esplanade na ton nga rin sa may ulunan kilid lang sa Government Center is part pa ni sang Barangay Bilimonte, no? Ang piyak nga side sang sapa tabuk at Taytay, iyan na niya sa area sa Takuling, no? Muna da ang siwag daw muna boundary nila sa ang sapa sinadra, no? Tikit anto kanugo, no? Pila ka milyon ang budget sa syudad sini? Pila tong bagi na Gracelyn? 37 million, mga kaibanan, para sa pag tindog sini sabit nga proyekto. Hindi ta gusto nga ning ginagastuan ta milyon ka pesos nga project nga pundo mangin white elephant lang ti kanugon ang may purpose ina mo may objective ina kon nga gintukod inang Esplanade para of course pwede mo da palipasan oras pwede mo da jaggingan pwede mo da ulompangan nabi di mo na mga purpose na kung gintukod sina kag ti part man sa attraction sa ato sining City Bacolod ti karon kon amo ni sistema tan mabla kita nyo man sa mga video tada kag picture nga nakita nyo sa aton sining FB ang hilamon do tagas pastawo ang kugon taas pastawo lapaw pa sa railings dira sa nasabit aton nga Esplanade ang bricks daw nag fade ng color daw nagputi nagitom may pula bangon sining ko wala na mamintinar. Kay until now, wala pa rin ma-turnover sa aton siniya nga syudad sa Bacolod. No? Ano pang rason, ano pang kulang, nga until now ay pa rin ma-turnover. Kung na-turnover man sa city, pero sa kay Bumbo Grislin sa informasyon, wala pa rin ma-turnover. No? Kaya tiksin ko na-turnover, dapat na-maintain. Hindi na mo na itsura karon sa aton na Esplanade sa kilid sa government center na ton. Mga kaibigan. So, gabay pa nga matarong tanay makayo tanay kay mangindugang ni atraksyon para sa aton City Bacolod. Para sa aton beautification programa nabi, of course. Kaya sinita ma-serve taman bla ang purpose. Ang paggasto ta sang minilyon ka pesos. Para sining nasambit nga proyekto. Tika na mo matali sa mga proyekto nga daw okay man niya. So, masilig ko ito gusto nga mangin white elephant ini nga project. Sa aton syudad. Kay kanugon ng gid. Sang pundo, ginatag din guro bulig sa aton nga mga pigado nga mga kauturan nga mga estudyante. Dako pa ning bulig. Dako pa ning maganar nila. Pero kung amo ning ma-serve ng purpose, kaya sinisin ko ba si pangawato naman yung mga postes na dra. Ang mga sugwa dahil pangawato naman, ang mga linya sa kurente, pangawato naman. Kuti, why na? So, lima, kuha na malimunaw. Hindi na matalupang dan.
tubuan na sing hilamon, kamangan sa hilamon, hindi na magamit, so kanugon. Tapos naging haboy ta nga aton sini mini Lunes ka pesos ka pundo. Nga wala taman niya mapuslan mga kabanan. 49 minutos na nakaligan stock na nga last 9 saga no nga pusang nga report ni Bombo Cherry. May ara ket tatlo ka mga police officer din sa probinsya sa Negros Occidental kalakip sa mga 5 ka mga police officials nga gin-promote no sa ranggo nga police lieutenant colonel. Sino ining tatlo ka mga police officials nga ti promoted na karon na sa ranggo nga lieutenant colonel mga kabinan. No? Sa respect niya report ni Bombo Cherry Grace Santillan, no? Ang iya pagpag-outbound sa PIO sa aton sa Negros Occidental Provincial Police Office. Liwat sa patrol, Bombo Cherry Grace Santillan, Kamin. Yes, Bombo Dennis, 5 ka mga pulis major na promote sa ranggo nga police lieutenant colonel sa Police Regional Office 6. So, ang tatlo ka na-promote nga mga Police Lieutenant Colonel ang gikan sa Negros Occidental. So, sila si Nanday, Police Lieutenant Colonel Jake P. Barila sa Hepe sa Escalante, Police Lieutenant Colonel Roberto V. Indiapi Jr. sa Sagay, Police Lieutenant Colonel Antonio G. Grande. So sila na nga tatlo Bombo Dennis na gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Kag ang duwa naman ginkilala si Police Lieutenant Colonel Frankie Gatila from Antique Police Provincial Office kag Police Lieutenant Colonel Jovi B. Navales from Iloilo City. So bali tatlo gid Bombo Dennis no ang gikan diri sa Negros Occidental diri ga serbisyo nga mga kapulisan naton. So kanami ini nga feedback Bombo Dennis kay tatlo gid bala ka Negrosanon ang na-promote as Police Lieutenant Colonel. So nagpasalamat ginini ang aton mga na-promote nga mga kapulisan sa Philippine National Police para sa ginsalig bala sa ilang ranggo Bombo Dennis. So Bombo Dennis, iyari pamatian naton ang Public Information Office ng Negros Occidental Provincial Police Office o NOCPO, si Police Lieutenant Judeces Catalogo. Naman, meron ito tatlo mga opisyal natin sa NOCPO na na-promote sa Police Lieutenant Colonel. Si Police Lieutenant Colonel Anthony Grande, palisya sa mga aton nga acting chief sa Police Committee Affairs Development Unit sa NOCPO. So man ang chief of police sa Sagay City Component City Police Station, Police Lieutenant Colonel ng Roberto Ijapi Jr. and also ang last nato nga na-promote nga officers sa NOCPO si Police Lieutenant Colonel Jake Barela, the acting chief of police of Escalante Component City Police Station. Bali may tatlo kita mga officers na na-promoted sa ila rango as the police lieutenant. Sila sir na-promote kag ano bala ila mga na-accomplish? Bali ang aton ma'am nga positioning ini. First and foremost, ang ma-promote ang aton nga mga kapulisan based on sa ilang natawag na training requirement o mandatory requirement. May ara na sila din compliant and eligibility. Either ang eligibility nila, for instance, it is ang eligibility either from the PRC or either from the NAPOCOM or either from the civil service. Then isa pagit magka-importante is the time and grade. Ang time and grade nato muna sa kung pila nakakatuig sa imong previous rank, then eventually you are promoted because may mga requirement kita sa kung pila ka tuig ka sa imo previous rank, then you will be promoted for the next rank. Then amo na comply. And then the most important also of the requirement prior kita ma-promote is the people office or the TO in which naka-position kita sa mga position or office of unit in which nga angkop or what it calls that appropriate sa imo nga position and rank. Hence though ang Sagay City Component Police Station and Escalante Component Police Station and
Kawayan Municipal Police Station ang as Class A city together with Sagay. And also Kawayan is Class A municipality in which ang rank of Police Lieutenant Colonel. So that is why they are promoted. Sabay ginatawag na table office sila, ma'am. Amo na, ma'am, ang mga requirement natin. So after nila ma-promote, sir, itinerary na sila Japon sa ilang mga designated area or office? Yes, ma'am. Depende sa availability, no? Because ang aton the assignment or ability transfer only also meant at the same time appropriate rank sa imong position. Hence, do ani ato nga mga newly promoted nga mga sa Negros Occidental Police Provincial Office are rank sa table office niya position cities and depende na sa appointment as a chief of police after siya. So with the mayor, ma-recommend sa aton nga provincial director that based on the qualification and based on performance ng aton nga officers that sa ground, it will be promoted siya or i-confer ang iya nga pagiging full-fledged chief of police. So that is why ma-start na natin ang aton nga counting of tenureship as a chief of police when the time of the LGU or colonel. Amo na isa ka consideration dira. Ano lang mahanok po? Ang well-deserved promotion sa ating mga newly promoted. Ako niyang mensahe, tanang nga performance towards work, and nila ihatag sa atin at the same time, ang sympathy, kagapagpan na integrity will be sa mga nag-resi nato na cooperate sa peace, cooperate, and pulugan natin ang mga programa sa kapulisan para mamintina natin ang kalinaman sa probinsya sa Negros Occidental. So, Bombo Dennis, no? Congratulations sa aton nga tatlo ka mga bago nga Police Lieutenant Colonel diri sa probinsya. Magapadayon sa gihapon ang ilang mga serbisyo sa Pumuluyo. Sige. Report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Salamat, Bombo Cherry Grace Santillan, no? Mutong tatlo na ton ka mga newly promoted nga mga police officer for the rank of Lieutenant Colonel, no? Diri sa probinsya sa Negros Occidental. So congratulations mga sera, no? Gabay pa, no? Padayon ang inyo pagserbisyo diya sa Pumuluyo sa probinsya sa Negros Occidental. 57 minutos ang nakaligad stock na nga alas 9 saga. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Christmas na 89 diyas lang nabilin bago mabot ang adlaw sa Pasko. Lata pa na rin pagpalagad siya patutunan Bombo Anay Big Time. Inyo lagad Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide ng Enhanced Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga Grand Draw winners. Ako si Ninita de los Rios ang Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagdaog sa 20,000 nga grand prize sa Bombo Radio sa ila promo. Sa Enhanced Swerte sa palengke 2022. Grand Draw. Ang 20,000 pesos nga nadagaan ko, ginpangamuyo kung ginasamahan nga Diyos nga kabay pa ako ang magdaog kaya para sa mata ko nakahakos ko kagi nasamahan nga beren sa ako na tubangan kaya ako gidagdaog gintuman niya gid ang pangamuyo ko gani kapasalamat gid ako sang dako sa Bombo Radio sa mga sponsor kapasalamat gid ako sang dako gid katama sa Bombo Radio Basta Radio Bombo number 1 Star FM. It's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental